Technology. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Karon iya nga adlaw sa nasiling ko na petsa 19 na sa bulan sang Enero tuig 2022. Ikatlo kitang nga Miyerkules sa naunang nga bulan. Kumusta kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Action Firing Line. Kini nga hapon at least naumpawan ang dalagan sang temperatura kag ang aton tiyempo no kay kainas sang kaagahon nagatupa ang ulan pero sini nga hapon liwat nga nagpakita si Haring Adlaw. Action Firing Line. Antes ang pila ka mapambukas naton nga mabalita kag informasyon gikan iya sa national, lokal kag mga balita nga dalag ko sa international. Unahon tanay pagtsakyar sa dakat sang panahon. Nano bala ang sitwasyon karon nga gabi kag tubtob wasa kaagahon. Let's have gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Action gan, maayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Bray, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi man. Hari ang hatag naton lakat sa aton jimpo, sini nga gabi. Miyerkules kita karon Enero 19 tuig 2022. Yearline sa gyapon ang nagapabatyag nagapaulan sang kagahon. Kagini naman nga kahaponanon. Ari siya nagaapekto sa nasidlangan o kon diri sa nasidlangan ng Southern Luzon. Partikular sa Kabikulan, Northern Samar, Eastern Samar, kag Samar. Idulot ya ini ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang northeast monsoon nagakomplementar nga weather system naton ari siya nagaapekto sa iban nga bahin sang Luzon, sa Cagayan Valley, Aurora kag Quezon. Ngay idulot siya nga magalumon ang kalangitan may mahinay o kon manipis lamang ini nga mapag-ulan o kon pagtulot-alipi northeast monsoon. Kag subong man ang Metro Manila sa iban nga bahin sang Luzon, northeast monsoon sa gihapon may paggulugalom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. Minaligwin man ini nga mga mahinay o kon manipis man nga mga pag-ulan o kon pagtulot-aliti. Diri sa Mindanao kag sa iban nga bahin sa aton sa Kabisayan. Upod na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan, medyo maayad-ayad ang tiyempo naton Action Art. May pagulugalom lang ang kahawaan. Hasta sa magalumon ang kalangitan may dalaman ini nga ligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob. Dalas ang localized thunderstorms. Dito sa Northern Luzon, nara sila na paidalom sa kasarangan hasta nga may pagmadlos ang uyop sa hangin. Nga magahalin namin hanasidlangan, may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan sa iban nga bahin naman niya sang kapungsuran na lakip kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, magahalin namin nasidlangan sa gihapon o northeast. Ato ni mabatyagan sa kabugusan sang isla sa Negros. Kag ang kondisyon sa atong kadagatan, wala kitang gilwar ni kadbaysuri. Okay. Ari lang kita sa kasarangan hasta nga mabalod ang atong baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 1.2 hasta sa 3.1 metros ang aton karon nga astronomical tide. Sining hapon
alas 5:19 punto 4 metro ng aton hunas. Ang tao alas 12 in punto karon sa kagahon tungang gabi 1.7 ang takos ng akot aton nga kadalumon. Kag alas 5:43 sini nga hapon huway si Waring adlaw magabutlak ini sa alas 6:07 buwasaga. Ari kita sa gihapon 25 hasta 30 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Action art no. Si Vulcan kan laon tulo katayog ni sa sulod ng 24 oras. Hindi makita ng iyang kwan nga white steam leaden yung ginbugan no kay daw obscured siya nagaupod sa panganod ginakulapan sa panganod ng iyang guab na so ng iyang abaga gamay nga paghubag slightly deflated no 2.82 toneladas ang takos ng atong volcanologist ng asupre no. Aring tagyapon sa alert level 1 ng paabiso sa DOST people sa aton in collaboration sa aton command center sa mga general public sa aton stakeholders especially mga triggers ta hindi pa kasulod sa 4 kilometer permanent danger zone. Kag diri sa earthquake information hari kadapusan wala kita may nakita di nga nagtayog sa occidental ug sa oriental side sa aton isla sang Negros Action Art. Daw ari ang Cebu, Midilin Cebu, daw sinaputi ni damo aftershocks. No, Sinaputi grabe nga. Midilin Cebu, damo ang Cebu, aftershocks yun eh. Mot kun daw nagligad pa ni nga gabi ang iyang major shocks dito sa Midilin Cebu. Pero ay di siya ipikto sa aton sa Negros. So, mo na ilakat sa aton, Chimpo, sining gabi, Vulcan kan daw the earthquake information action art. Ato kay nang sitwasyon sang aga nga daw ga panalithi dason kung kaisa ga medyo damol man diri sa Bacolod diri sa Negros Occidental amo man ang sitwasyon. Amo action art pero ang shear line ang kadamulon sang ulan ara eastern northern Samar hasta pasaka dito sa Kabikulan. Diri sa aton asik-asik daw ginatawag tabla nga tubong. Tubong. Oo. Ay oo kay sa kun isipon taglipit sa 24 pa ni matapos no. Oo. Kalabanan ba Enero? Enero may ara pa na Febrero. So baskog ang sword sang northeast monsoon ka bugnaw ka tugnaw sang dupoy-dupoy sang hangin yang barikutot naman tini karon. Ay barikutot. Ga barikutot ka magdulot? Oo Araw-araw ta. Oo. Tayo na lang ng gabarikutot sang saga pangayutong. Tandayan ko ginakaroon. Gapangayutong ka manaw? Agol na. Sige at least amo ni siya ang experience ng nabugnaw hasta pa ni February siguro. February. Gani man. Dati mayo man ni gani kay maka-minus ta gasto ta sa kwana sa air conditioning unit la. Oo. No? Nami gid akon may hulid ka magtulog ni kay at least Ako ginang kampiyon no. no pati ka Oo. na amo na yung gusto. Sungani kaya mo. Ang sunggan salamat gid. Ayun gabi action na. Salamat. Action firing line. Aksyon gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program o kon PDM pinumalipat pa ko yung aksyon gani. Anyway, tiamo na no ang kabugnaw sang panahon umpisa ka amo ni oraso mag-travel ka nagamotorsiklo ka nga single or open ang ginasakyan mo nga POJ kundi siyempre bukas na ya ang way na ginapapanaog way magaulan way ginapapanaog ng pugong balada ang plastic bala nga amo nang nag-cover sa tion nga magulan ay purti kabugnaw sang huyop sang hangin. So sa imo puluyan at least ang sulod sang puluyan mo mabugnaw man kanami itulog. Action firing line. Pero samtang nagkatulog kita miduhalong kay base amo naman ning hampang sang mga kawati. Action firing Kaulat line. sang tiyempo nga at least mamungo kang aton pagtulog kag dira mag-atake halong-halong gida. Pagkatapos sa Disyembre ari pa lang kita sa ikatlong nga semana
pero kalabanan sang ang mga hanap buhay remedyo general kag ang hand to mouth combat, no, mga pangita adlaw-adlaw sa ginugsulod sa kaldero gareklamo na nga daw kapuraot sang tiempo. Action firing line. Daw ay panaguluwa ang pundo kag budget sa magkandidato nga ginapanagtag, no? Action firing line. Aksyon ay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad na nung pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Now, unahon ko lang anay report sa inyo, ari ay good news ini para sa aton nga magkaaksyon. Kay mayara sang ginpagwa nga advisory, pero ang siling sang taga Saneco kay kaina nagtry kita nga kung tani schedule sila for interview kay take note, may ara allegation si Sir Winnie Sancho kagabi diri sa action firing line with action na Brian Moden nga may ara sang pagpanukot subong ang Kipco Salcon sa taga Seneco kag daw ginhatagan sila ultimatum nga dapat bayaran nila or else basi untaton ang pagsupply sang kuryente. Action firing line. Di hindi kaya sinaabi kulbaan. Now galing kay tingbon na lang ni Guru Buwas ang pagplastar kag pagsabat sini sa pila ka mga opisyales dira sa Central Negros Electric Cooperative. Ang good news nga ginamuno ko sa inyo kay Aryo, abansing nga advisory kay buwas man ni kuno nila iplastar, pero actually na-post na sa Seneco nga may ara sang good news sini nga bulan sang Enero bangod magapatuman ang Central Negros Electric Cooperative sang pagnubo sa balayran sang kuryente residential rates ining mga residential consumers. At least amo ang mabinipisyuhan. Action firing line. Sining nga bulan, base sa sining advisory in advance sa ginpagwa sang taga Seneco, at least ang mamenos o kung madekrease maganubo sa balayran sang magkonsumidor, mayara sang piso kag 17 centavos, 1.17 per kilowatt hour no nga pagnubo sa balayran. Timayo man ni, at least may ara iya sang pagnubo sa balayran sang publiko. Action firing line. Ini siya resulta sa tumbalang ginapatigayon, pero ang kinanglan galing amuning dapat ipaklaro to si Ilabwas kay may average residential rate sila lang agin patuman, ti kun average, meaning tun gamay lang yung konsumo mo, sin ko basi kung dako niya ang inakonsumo sa mga residential areas, basi ilain niya ang adjustment. Amuning gusto ko tani ipaklaro sa taga Seneco, pero tinamalibad sila tonight kay tingbon kuno para buwas sa press conference. Action firing line. Aber pamatian taning huni nila kay para mangin klaro ini. Hindi ba ko kambal sa inyo nga tanan nga mga residential consumers amo ni ang pagnubo sa balayran sa kuryente because ginambal malang di mo. Nga ang mga consumers average residential rate for the billing month of January tinano ini may mga classification pa ni or uniform sa tanan nga mga residential consumers. Inapaklaro tanabo sa ila kay para nga hindi magsalang isag ang informasyon bala para sa mga pumuluyo. Action firing line. Kabila sa magkonsumidor, pero ang good news, kung ipatuman ini sa tanan nga mga consumers sa Seneco, at least maganubo man dyutay piso na pero dako na nang mabulig per kilowatt hour nga ikaltas o kung iban sa aton balayran. Action firing line. Ano pagid ang isa ka balita nga gusto ko hibaluon karon nga gabi. May araman pila palang ka minutos ang nakaligad. Advisory nga ginpagwa, unahon ko lang niya ang Cadiz City. Ang nabutang sa advisory sang Cadiz City Government nga bangod sa pagtaas sang COVID-19 cases sa mga syudad, ang pila ka mga frontliners sa among nga syudad nagdevelop sang sintoma
kagin subject sa swab testing ang panugyan pagid sa ila nga mag self-isolation. Action firing line. Pangod sini ang advisory sang local LGU o kung sang local government unit sang Cadiz City. May ara sang kundi nagapatigayon sila operation sang City Health Office dira nila sa Cadiz. Ang operation nila dira temporarily suspended until further notice. Action firing line. Hindi lang kay ang operation sa City Health Office ng Cadiz City according sa advisory ang apektado o kung kansilado, kundi ang natalana man nga COVID vaccination schedule sa Cadiz City Arena. Action firing line. Hoy, para nga magkaibalo ka muna tinanong matabo sini karon ko ng operation mismo sa Cadiz City, ang City Health Office nila dira kung cancel ng operation because sa sining pagpaidalom sa swab testing sa pila ka mga frontliners nga may ara sang pagdevelop sang symptoms, pag siling ka symptoms di mo ni sintoma bala sang COVID-19 nga daan subong ang halalungan kay daw jutay tingki ang tawo gasikmuro damo ga ulubo bisan ako kung kaysa kung gabi gulpiada lang katul ang tutunlan mo nga ginaubo ikaw. Action firing line. Posible sa sobrang nga kabugnaw sang panahon kag posible dalaman ina no ining pagbugnaw sang tiempo ang pag-init kunud to ti pagbago-bago sang klima resulta amo ning gwa niya ho trangkaso o susubong no ubo dumduman yo pati gani sa Bacolod City sa government center ginsiraman ang ginpauntat mo tong operation the other day kay ti amo nang sitwasyon mo no amo nang sitwasyon subong sa bahin sang amo nang advisory bangod nga ti nagtaas gulpiada ang damo ang nagbatyag naglain ang ila sini pamatyag nga mga empleyado sa Bacolod City Government. Action firing line. Pero para karon ma-expound ini nga balita, para karon nga maplastar ta ini sa ino tanan-tanan, kadtuan ko lang ang alkalde dira sa syudad sang Cadiz para mapa-explicar tani kay bag-ulang gid niyo kay init-init pa ho. Pila pa lang ka minutes sa nagaligan nga gin-post nila dira sa ila sining post sa Facebook, i-check tani para at least ma-inform dira ang mga pumuluyo sang Cadiz City. Action firing line. Pero ang update subong as of tonight, no, nagguluwa nga record sa bahin sang Department of Health kung parte sa kadamuon sang kaso no, sa mga nagkalain-lain nga mga lugar sa palibot sang Region 6. Grabe man ang Western Visayas, nagdala na sa kabilugan 154,685 na og cases since nga nag-igo kag labot diri sa aton ang epekto niya. Pero ang kaso nga na-record sining adlaw may 1,249. Action firing line. Di sa sining kadamuon sang numero, may ara sang individual o kon ang data, no? Every region or every provinces and cities ariho ang pinaka-latest para gid sa ibalo sang tanan ang na-record sang Iloilo City, grabing Iloilo City. Can you imagine? Subong nga adlaw nga record nila, ang inistoryahan ta is today nga case. Nagdangat sa 395. Action firing line. Or tiga pinagusto malang ang cases sa Iloilo City, no? Ang kapis nga sadto, tagduwalag ng kaso, 3, o nag-zero gani sila tinalikdan nga mga tinuig. Subong nag-196 na naman ho. Action firing line. Iloilo Province, 189. Ang Bacolod kahapon, do at least double digit siya,
Pero hindi gid masyado mataas. Balik man subong sa 129. Action firing line. Antique may 94. Ang Negros Occidental may 92. Kag Guimaras may ara sang 3. Action firing line. Check tadudugay kay Councilor Inisito Novero na anong mga ginahimo nila subong. May mga additional na balang gin-request kag ginbuksan nga quarantine center. No, take note, ang isolation facilities nagligad. Sang city naghimo ng 3 mo. Number 1, ang sa Mansilingan nga eskwelahan, ang sa Medalyas Tangob, ang ETCS ikatlo. Tiambot ko nadugangan pagidiniya. Action firing line. I-check na karon kag ipadayday mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad kag ang development sini kay Councilor Novero. Nano pagid mga balita tang tutukan karon iya nga gabi. Now, ariho sa Bacolod City may ara na sang ginaprubahan pagpalawig sang one-stop shop tubtob Marso 31 ini para niha sa mga negosyante. Action firing line. Good news ni para sa inyo ti kay ginaprubahan na kag si Councilor Novero, Councilor Councilor Ramos may ara magkaroon reaksyon kag pananawan niya manining no vaccine no ride policy do kiningkoy ang guwa niya. Action firing Kung line. nakita imong imando nga no vaccination, no ride policy, ang mga basis dayon man implementar dito kay tigin mando mo. Ginambal nga no vax, no ride. Isang uli, sila isang tagaduli, sila nga hindi niya pwede nga hindi na pasudlon ang mga workers. Tinanaw na yagali kay kalabanan nga sakay sa bus na mga workers. Do tinunto, do tinangkuloy nga klase pang issues ang regulasyon, no? Action firing line. Kung sa POJ, pag hindi mo di, mas worst, pagkikikalabanan galakat na kung hindi magbakal esensyal, makadto ginayas trabaho. Kalabanan sa mga empleyado, wala nga pigado, yaga jeep lang. Action firing line. Kag 876 ka marabagyuan sa inubaan ginatagan na yuda sa gobyerno provinsyal. Action Pero firing antes line. sila diri ko anay ho. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Dire kita sa update kag advisory gikan sa Cadiz. Atensyon Cadiz noon. Lines of firing line. Joining us tonight is Mayor Bading Escalante. I-check ta sa iya kay may mga pagtaas mo sa cases sa ila to. Pero may ara advisory, kundi may schedule ka mo da sa Cadiz City Arena nga vaccination. Ang inyo pagit City Health Office, ang advisory nga daw mga kuan man, mabutangan man ini sang umakancel man ang mga schedule daw kung ang operation nila. I-check tabi kung ano gid ang kabuusan nga detalye for the benefits of Cadiz noon. Mayor, may gabi, sir. May gabi man sa atong Klamate. Kita ko way lang gidugay na post sa inyo dira sa bahin sa Cadiz City nga advisory parte sa sining cancellation sa natalana nga vaccination drive kag ang operation sa City Health Office. Mayor, ano gid ang madalom kag ano gid ang reason sini? Well, actually may mga head of offices kita sa City Health Office mismo na nagkala-positive. No, kahina sang aga, ginpatigayon tang mass testing sa bilog na empleyado sa City Health Office. Okay. No? Upod na ng vaccination team, upod na ang manpower na in charge sa vaccination team na na-assign sa Cadiz na. Okay. And kadamo, so sobra 200 ang ginpang Wab. ginpang rapid test naton. Mhm. And do mga 18 o nag-positive Uy, sa rapid test. No? okay. So, pakamaayo na lang naton na tomorrow, i-disinfect ko ano yung na City Health Office. Mhm. No, actually, rapid test na lang to tomorrow, pang PCR sila, pero the mere fact na may nag-positive na o nag-reactive na, that's reason enough para sa akon na i-disinfect na lang gid, no, ang bilog na City Health Office. Mhm. And at the same time, pahuwayan ang mga empleyado for the next Friday, Saturday, Sunday, balik sila Monday. Mhm. So 3 days wala City Health Office, no? Wala sirado ang aton City Health Office. Okay.
So pati na vaccination drive nga schedule ninyo, amo man kansilado man. Yes, correct. May daily kita may barangay and ang aton the vaccination center sa arena, Cadiz Arena. So wala man vaccination drive starting tomorrow. Aha. No? And to ang vaccination drive, team ni natin puwerte ni ang exposure, okay, wala ni untat, no? Okay. We are already 87 or 90% sang target namon na 120,000 Mhm. na i-vaccinate ang Cadiz. No? So that's why, kasi ko, harap mo lang din, na kala-positive na kamo, rest na lang, we will resume after dinagsa. Okay. Dinagsa will start next week, festival, Mhm. and ang vaccination drive for the whole week will resume February na. Okay. I see. So bali nga asa dinagsaan yung activity ni Mayor, may activities pa nga inang Actually, wala amang gid. Actually, wala. Okay. Mga virtual ma lang. virtual. Virtual. Very minimal. Just semblance of celebration. Mhm. President Kumu, pesta man, siguro, reason enough na paway lang mo na wala ka sa Bagay. vision. Aha. Siling ko ba nami taninig kay ang madumduman ko sa imo do magdinagsa. Nadumduman ko lang that was long time ago nga dito ta sa kay papa mo blang lugar to nagkaon. Yes, gindala mo kini dito. Yes. O ti siling ko kalain guro ni nga subong ko may preparasyon ka virtual ang pagkaon no. Para nang dalag ko nga pasayan, la makita mo lang sa online, nagutumon siguro todo. Pero anyway, kabay patani nga ining nagpaidalom sa swab testing, hindi lang ko tani magpositive nga madugangan pag ang number mayor, no? Yes, correct. As it is, as of yesterday, daw may 74 na kami din na positive cases. No, and may mga pending swab samples man yung padala. I hope ikanasig mo na siya po mo. I think every 7 days daw gina-declare na free of COVID. So, nasig mo lang. May gabulos, may gagawa man on a weekly basis. So, I hope na si Omicron, this will be the end. Sugod na sa endgame natin sa COVID, no? Kabay pa. And, yes, kabay pa. And we will just very cautious sa syudad na hindi man manatnan ang aton mga frontliners. No? You know how it is. Frontliners, kasi at the same time, i-expose ka pa. I'm just exercising my power to protect also the interest sa akon mga personal, sa akon mga aton mga frontliners sa sila ng Cadiz. So that's why for the next week, wala na ikit vaccination. And Okay. City Health will be closed up to Monday. Okay. At least klaro na nga mabalik yung vaccination nyo by February na. By February na. But Okay. aton City Emergency Clinic like in open na siya gapon. Okay. So bali subong grabe man nga pangabudlay no. Pila ang at present or today pila ang case niyo kung may ara ka mayor? Ang aton positive cases sa subong 74. Oo. Subong adlaw lang na kung hindi. No. That's, Accumulative na sa number. Current na. Kahapon, I think 18 lang positive namon. Grabe man no. Ang sikad niya silingko amo ni guro basi bla combination na ni galing kay amo na yung problema sa aton kay ang genome sequencing padala pa to sa Manila blang sampulaw. Yes, correct. Wala gaw mahaom lang kita. But again, going back no sa mga gina-review nato ng mga cases, gina-compare naton sa Omicron Delta, dali makita na mo sa symptomatic just like sa City Health Office. Residual life function. Yung pang random test natin, 18 out of 200, 300 plus. No? Kaya bakon mo na. 18 positive. Wala sila kabalo. Oo, why sila kabalo? Kasi fully vaccinated, ang iban basi na booster naman nga daan mayor mo. Yes, sa City Health, siyempre, una na sila. Fully vaccinated, booster na, I'm sure. Kasi natin. So, amo na siya, no, na whether igoon, hindi magidya after art one, very mild, no? Ang tupa ni Omicron sa aton. Kabay pa nga mo lang gina kag
kabay pa nga magdilang ang hil ka nga bal mo nga mo na lang ning last nga huras ang COVID after sang Omicron ni wala na sang another mutation kag variant ka magwa. Yes, correct. Katanigal na gagapangatsi ka lang, Omicron ang lito. Ay, ang COVID na to. amo gani siling ko mayor ining yawer ni kag yati ni nga si COVID ni ko makita daling ni matyagang ko pati kitang duha mabulig lampo siya ni nga matigok na lang mo. Hindi. Kung ako yan, may capacity, Ah. hindi si COVID, i-convert ito nito cash. Pwede man. Kung ma-COVID ka, damo mo na kadamo kwarta mo, ito yung sadya siguro, no? Perte Guro sadya din ang panay COVID Anyway, at least hopefully ang imo mga frontliners maayo man lang. Pero ano ni home quarantine sila mayor o ginbutang sa facilities? May mga ara kita frontliners na nakapasar ang ila set up sa ilang balay sa home quarantine. Pero may ara, ang iba niya do alang git, may ara man ta quarantine area no St. Andrews na mo. Nami man na siya di kay Yolanda Housing ni wala namon ginaward. So may individual, may CR ka, may kuan and food and everything is provided. I see. Sige, so sa magkadisnon, liwat mayor ang imo sinitugon sa ila, please. Yes, let's continue to practice our protocol, no? Maski nag-loosen up kita, hindi ginaton to kaligtan, no? Washing of hands, wearing of face mask, no? Social distancing. Amo gani wala na sa iban. Basta practice na lang na. Ako gapat hindi tam natnan no sang virus. So let's continue to adhere to these government protocols at the same time pamuyo ni sa mahal na Diyos na ubayan kita sa ating panglakaton. Labi na aton patron Senyor Santo Niño. Sige. On that note, Mayor, salamat gid sa time. God bless sa imo kagalong gid permi. Thank you. Tabuhay ang sila ng Paris. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Puwerte man ni ang COVID, subong nga makon mo, why sa nabatyagan ng sintoma? May pila lang abi nga nagpakita sa sintomas ang symptoms sa pila ka mga empleyado mga frontliners, no? Ti isang uli, isang gin-check, hindi lang gali atong nagalain ng pamatyag o kung may ginabatyag nga sintoma, ang positive, no? Kundi may pipila pa dira nga symptomatic nga nagpositive man sa antigen testing. Di ba, kung mo ginahulat pa subong, no? Ang ila sini nga mga resulta sang swab test na ginpatigayon sa ila. Aksyon Firing Line. Kaya mo na siling ni Mayor, waay lang anay ang mga gin-schedule naton nga vaccination activity within this January. Again, mga kadisnon, mga taga-Cadiz City nga nagamonitor ang gintalana or scheduled ninyo nga kuntani pagpatigayon nga pagbakuna dira iya sa sudad sang Cadiz at temporarily o kung suspended or canceled ang tanan, no? Canceled ang tanan nga schedule, balik ang inyo pagbakuna dira on February na. Aksyon Firing Line. Pero ti ang operation iya sang City Health Office kay subong temporaryo man bali starting today, buwas, Huwebes, Biyernes, Sabado, 3 days, wala anay dira, no? Sang operation, pero ti ang mga emergency units kagwan niya ara mala nagyapon para man makahatagan leeway o pagpahuway man, no, ining mga nagatrabaho because may mga nag-positive mismo nga mga department head suno sa kay Mayor Salvador Bading Escalante. Aksyon Firing Line. Sa iban nga mga lugar, kumusta ka mo? Nagligad to ang pinakamataas nga may kaso di sa area sang Negros Occidental. Alam mo itong Bago City mo? Kumusta sa Mayor Yulo dira ang inyo sa Bago? O ang number of cases yung dira na, no? Nadugangan man? Aksyon Firing Line. Dali na lang siling ni Mayor Escalante malabot ang target nga herd immunity dira sa Cadiz, pero yet amo pa ning natabo, no? May ara pila ka mga
mga frontliners gaobra dira sa City Health Office without knowing why man sintomas, nami malang panikay-sikay nila, nami malang ilalagaw-lagaw, nami malang ilalakat-lakat kag padayon ng pagtrabaho. Timakon mo yagali, kuan ini sila, no? Infected sang COVID-19. Action firing line. Kamo na no halalungan gid no gakalatnan gani ang mga medical workers nga naka-intindi kag I presume nga ini sila ya. Now personally ako nagapating akong medical frontliners kang tanan ding precaution ang tanan ng mga measures ginahimo mo di mo. No, ang precautionary measures ti may ara pa gani ho sa natapikan sini sila. Action firing line. Tika mo da, nga way pa mabakunahan sa Cadiz, prepara na lang kamo by February or pagsulod sang Pebrero. Action firing line. Italas-dason ko lang si Councilor Novero kung nara si check kuming bakulod, kaya ang bakulod way magkapaulihi ho. Kapon nag-double digit, siling ko ay salamat. No? Salamat kay ang Bacolod City, siling ko nag-double digit na lang, nubo. Pero timakon mo today, gulpiada lang ng 129 ang record sa DOH. Action firing line. Tayo ni kay DOH na lang nga record ang natamdan ta, kay kung kaisa ang problema sini, kundi may ginapadalaman nga numbers bala, amo ni kung kaisa ga confuse ang tawo, kung bala di na matod, actually amo ni sitwasyon. May ara ya ginapadala sa real time sa taga Bacolod nga mga city officials, ginapadalaan sila information nga amo ni sang mga laboratory na ang nagadirekta sila pabalo, sir, si amo ni nagpositive ang result ni. Ti ginatali man na sang EOC, ginatali na di sa aton local government unit, pero kung kaisa nagakulang ang numero o nagasobra, kay may cut-off time yang DOH, kasta lang amo na oras ang ila ipadala nga report. No? Amo na nga hindi ka mo magsalangisag kay hindi na siya accurate o kung hindi na siya magsigo, magparihugid ang ila sini nga number kung kaisa sa ginapadala diri nga nag-positive kag sang record sa DOH kay may cut-off time sila mo. O, buti nga lang kung may mga amo-amo pa na yung may cut-off time niya nga dapat ni real time na lang kung pila ginablay ng tutuod gibla nga numero. Action firing line. Kaya mo na siya ang isa diri kabalantayan ta kung after today kundi may mga contact tracing man ang ginapatigayon, may mga swab testing ginapatigayon. Hopefully pag guwa sang result kabay patani nga hindi kita mag triple digit. Action firing line. I mean triple digit sa pero hindi gin magtimbuok, no? Maglabot naman tag 200 pariho subong sang natabo sa bahin sang Metro Iloilo. Action firing line. Alas 7:26 Action Radio Philippine Standard Time. Now istoryahan tani karon no kay ari galibog ang ulo ko di pero mas mayo temprano pa makaistoryata sa mga city officials tiya. Kay kabalo ka ining pagpatuman halimbawa bisan mando sa nasyonal to kung kaysa ginatagan liway ang local government unit sa pag-implementar sina mo. Ang nakita ko gani di ho, ari naman may panibago naman nga regulasyon. Halimbawa, ang inpagwa naman sa National IATF, regulasyon ini sa pag-quarantine, no? A quarantine protocol nga panibago naman nga sistema, mga pulisiya sa quarantine isolation sa bahin sang national government naman nga ginpapanaog. Tiya mo na bla kung kaisa, baw. Amo ning mabudlay kay mayara sang ang updated nga policies mas malipot nga quarantine kag isolation periods kag optional testing sa COVID. Ambot sino naman nagdihon sini, no, with due respect to them, hopefully may mga eksperto di nga nagpangunagid galing sumong katingalahan sa sining pulisiya dito sa pungsod Amerika to ya ang frontliner nga nagahatag sa update parte sa mga policies kag ginahimo sang gobyerno ang Department of Health Secretary to ya nga mo na ang may expertise parte sa medical no nga aspeto tidri sa aton yo instead nga si ara pa subong si Kwan DOH Secretary why na siya no. Why na siya naton matia?
Kita mo ginahimuan na siya sa Facebook daw. Ngayon ang face mask, gagwa ilong niya bla. Nga siya man naggatag advisory nga please, magsuksok ka mo, please. Suksok nyo ginusto, ibutang nyo nga matakluban ng ilong nyo. Tiyamakon mo yan, nagapresento siya sa kundiin patuloy ang may ara siya sang in front of the cameras, nga ara sa online, mismo yung tiglikom sang DOH naton, nakabutang man sa iya, no, si Secretary Doke, may nabutang man siya tuod nga face mask, kagwa yung buho kay ilong niya. Action firing line. Di, pariola na nga siling mo, sundan nyo palihog ang ginahambal ko, hindi ang ginabuhat ko. Amo na, ha? Action firing line. Kamo na kung kaysa, tiari naman ho. May mga bago naman nga pulisa, pero i-discuss ko na karon sa inyo. Kay Ario, ini very interesting, ini nga daw hindi ko maintindihan, blay, kay sa nasyonal, ang subong daw, ano nga klase man, do ni man, no vaccination, no ride. Why ka vaccination card, hindi ka kasakay. Otro man to may nagsuggest sila nga, mas mayo ni guro, mapain kita sa salakyan para sa way mabakunahan, kundi tinunto. Pero do okay pala gani. Ngayon nang kung way ka mabakunahan, okay, hindi ka na yung magsakaya, hindi kaya, sa way mabakunahan, o, guro masakay sa way na bakunahan, no? Kay tinamo man na sila mo. Action firing Pero line. ina karon istoryahan ta, kay diri sa lokal, ipreparahan ta ni nga daan. Kay hinali nga maghuni si Presidente Gong iplastar gid ni. Kita mo subong ka sa lang isag manok kuno may ari man ipatuman nga bakulod hindi na require sang RT-PCR test pero hindi pa na gina-proponer pa lang kay ulaton pang-iyo man sang alkalde. Action firing line. Check ta na kay Sir Frank Carbon karon kung may advance sila information. Hopefully, madayon na, no? Kay kung within the region ka malang, no? Pareho malang kategorita, nga pabudlayan mo pa bing tao man, kapin ba kung fully vaccinated, sa totoo lang okay man na mo, nga makatravel siya, total to fully vaccinated naman na, importante sundon niya lang health protocol, o, mayo kung hindi niya magsunod sa health protocol, kung may gabantay malang da, diba? Hindi man na siguro gusto nga matapikan sa COVID nga pagbuli sa balay at maturong naman kalimutaw sa mga members pamilya niya nga nagabasakit o malain ang iya sa nga sitwasyon kay naka-acquire sa sang COVID. Action firing Pero line. ina, talakayon ta sa aton pagpanumbalik upod kay Councilor Dindo Ramos, last 7:31. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala itang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dora Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon Brian Moden. Now ari ay balikan ko lang kay do hindi ko bala ka maributay, kay do hindi ko ka move on parte sa sini mga regulasyon ginapapanaog nga mga panibag-o nga mga advisory gikan sa National IETF. Nga sa primero, actually siling ko nami ni kayang National IETF at the end of the day sila bala ang naghahatag sang final say sa mga quarantine status, alert level status, mga protocol, nga siling mo at least may mga eksperto nga nagapulungko da nga mo ang may ara sang husto nga direksyon nga nausoy para maplastar na gilang kag mahatag nga nakatapusan ang pag-away batok sa COVID-19. Aksyon Firing Line. Kaysa matudtuod lang siling ko, ako personally, natak-an ako ni siyang halaka sulit-sulit sa parte sa COVID mo. Damo ko mga kilala, damo ko mga naistorya siling nila. Actually, namin ni Tani, hindi ka nalang matalakay sa COVID na kay do katalaka na gido. Hindi na kami kahulag masyado parte ni sa pangabuhi. Namon paminsar kay husto lang tanan COVID-19 ang balita ay tadi. Aksyon Firing Line. Patutuod lang, personally, ako takaan nagikutan isang COVID ni. Dua katuig na siya sobra. Now, ari. Hindi na ko magtandog sining pag-unawan nga mga health protocol, quarantine protocol,
kay siling ko ini ang opisyo sa nasyonal, pitik sintas niligwaton malang nila kunduro ga reklamo. Action firing line. Nawari ay, ang policy nga hindi ko git maintindihan subong mo ni. Kaya hindi ba makita mo kung ano kaseryoso mag-address ang national government. Kay primero ako gani gapabor gid ko sa ginatawag nga vaccination. Sa tutuod lang ako personally mga miyembro sa pamilya ko, ako yung nagambal sila magpabakuna. Kaya ang national government gambal, mga eksperto sa ikang lawas sa gambal, mga doktor gambal, nga ang vaccination drive is the only solution, nga kung mabakunahan ka, at least hilway o kung hindi ka ma-hospital in case matapikan ka sa COVID-19. Action firing line. Kundi nami kung mangin free na kita sa COVID. Na ang problema mo ni, ang national government kaling daw ay ginabutang sa husto nga perspektibo bla. Sorry, pero amo ng observation ko. Hindi ko yung kontra kay President Tigong, pero ang akon diri amo ning mga nagapalibot nga nagabulig sa iya para sa kampanya sa COVID-19. Isa din nakita ko nga muning munuhon ko liwat, ang no vaccination drive, no ride. No? No vaccination card, I mean, no ride policy. Isa pa gina. Pero sa pangkabilugan, kaya hindi lang ginambal sa national government, pabakuna kita, palihog, cooperate ka mo, hanggang matapos ng problema sa COVID-19. Siling ko gani, kung mo malang ning matudtuod nga solusyon nga matapos na ning balita ay kag matapos ng problema sa COVID-19, aber, kay naagyan tanak kag duha na katuig nga sakripisyo sang tawo, why not abi nga kung may kwarta kita nga sulusobrada, gamiton talagang ni. No? Kung kinanglanon, abi isahon talang kasakripisyo nang hindi maglain ang pamatsyag sang pumuluyo. Number 1, abi aryo, national government kag LGU, bululigay abi, estimiton ninyo da kung pilang pondo nga magamit, agod nga, halimbawa, target magpabakuna tanan, kay ang guwa balado ga kinanturis ang guwa taya, kay can you imagine sa primero ihambal sa national government, vaccination drive is not a mandatory. Ti pronom lang ginahimo ni subong. Anay nga siling kamo hindi mandatory, anay iban to hindi magpabakuna, tapos hindi niyo pagpasakyon sa jeep gali kay way mabakunahan. Action firing line. Ako nagapati nga okay man ang inyo sini nga paglantaw, nga inapamaagi sa gobyerno para maproteksyonan nga hindi malatnan ang way mabakunahan kay sila ning vulnerable kung hinali malatnan sila nga pwede ma-hospital kang mangin severe ang pamatsyag nila. Action firing line. Nawari, sa nakita ko, siling sa mga doktor kag mga eksperto no less than sa DOH Secretary, gambal, siling niya kung makapabakuna ka, makapabooster ka, hindi na kaiway na tsansa, asymptomatic lang kalabanan, nga hindi na mag-severe ang pamatsyag mo, abe, tingwaan tabi nga mahimo ni siya, kay siling ko kung sige, taya, mambal ka mo, okay, nagtaas ang cases, proteksyonan daw ay mabakunahan, di naman sila pagpagwaon. Nano, ini sulit-sulit na lang kita sa bilog na nga 2 katuig, di same lang yung atong sitwasyon. Action firing line. Abi kung tutuod ka mo, isahan nyo lang kapag antos. Halimbawa, himo kita regulasyon da, okay, hindi ta pagpagwaon ng pumuluyo, anay hindi ta pagpaulagon, agod mapatay ni COVID-19, hindi, why anay sa matravel, pila gid ka bulan ni ang itiner sang virus, hasta mapatay sa kagway na siyang tapikan nga mangin host, pero dapat paminsaron kag ang inyo budgetan ang konsumo sang tawo Action firing line. Abi konsumo, kwaon ta ang konsumo kang isang tao kay kung sa ulihi, di ka mapatay sa COVID, mapatay ka niya sa gutom. Kapin pa ko na mo ng advisory sa no vaccination card, no ride imo. Ti ano na karon ang mga tao, di kay siling tong workers naman nag-exempted, hindi bla husto. I mean, klaruhan yun na abi, plastan yung husto, ang inang husto nga pag-away, batok sa COVID-19, nga mapukan na. O, total lapit man si President Digong to sa pungsod China. Abi, ano ginimo sa China? Nga daw, sumong daw nag-ipos, kag daw ay naman niya cases nga pagtimbuok sa ilato. Action firing line. Total aming guway man si President Digong, kag ang presidente sa China. Abi, mga yung advice sila to kabulig, be? Padala ng Department of Health, be nga mong mamanage sa amon, be?
O para isahay na lang kasulbar ni mangutang tas China, so be it. Utang tayo, importante, mapatay sa COVID. Hindi kayo parang sinibalag karon magpagawa ng statement, tapos bawion naman lang. Tapos may ara naman mga exemption. Iniya sigurado, gid, hindi niya kasulbar daw, believe you me, malawigan na ng problema sa COVID-19, sulit-sulit lang ni ang sitwasyon kag ang magkaso. Action firing line. Ay, lang daw ako mismo, sikundo katalaka na gid yung klase nga panghimanwa ning ato na. Sa lain sa uli na magwa naman tuod nga i-advise nila, kag ang advisory naman nga kung no vaccination, no vote sa eleksyon. Di kaluluoy man ikaw ng politiko nga why siya ang iyang mga butante, kalabanan, huwag ba bakunahan? Action firing line. Amo na gani nga panawagan na lang, abi, ariho. O, kung si COVID-19, bisan si Omicron, pila ka bulan ni, pila ka adlaw ng itinerya. Hindi, bala sa sulod sang 3 semana, dumapatay naman lang, batunaw naman lang sa COVID, hindi ka na makapanglaton. Abi, ariho, pumuluyo, tiner ka mo sa balay nyo, dagwan taon, tani, total do katuig naman eksperyensya ta, isahon ta na lang ni, gastuhon tang kwarta ta, bisan mangutang ta para matapos na si COVID-19. Di ba? Kaysang primero pala kung tani, kung kita nagpugong ni, sa mga nagasululod di sa aton, nga among career sang COVID, why na niya, ginaistoryahan na, alangan maglagoy ni si baybay ang virus ya. Action firing line. Pero diri ko anay ho sa lokal, kay siling ko ba si Sauli, tugyan na malabla sa national government. Abi ka mo mga LGU, anong iniya paglantaw sa no vaccination, no ride ni? O, kagyabudlay may mag-amo ng sitwasyon, i-check tabi si Councilor Dindo Ramos, kay para nga may baluan ta ko na, no, ining paglantaw niya. Online sa firing line. Councilor, may gabi, sir. Nang may gabi si mo, action at no, kasi mo tagpalamati may gabi, get. Pili ko sa sikilinto mo kag very valid di tama. Gani siling ko ganita ni isaw na lang ni kapag gasto sa national government upod sa LGU blang nga bisan ang mga priority nga mga projects. Okay pa iwaitan next time na lang na itugyan ako nanong matabo na, pero dapat ini nga tuig ni focus kita nga patyon sa COVID blood o mo na lang na siling ko, councilor. Amo ginan sakto ginan siya no. Pero ang imot ako ginabing up ng issue, kung bala pabor ang LGU or ako personally, no, being the chair of the Committee on Transportation and Traffic Management, Committee on Laws and Good Government, hindi ko pabor ng action natin no, sa lihok sa national government sa no vax, no right policy, no? Kasi ako niya nakita, it will violate the Bill of Rights ng aton yung pamuluyo. Kaya secondly, nang ginalibay ang ating ekonomiya, ang drivers sa lugay na nilang suffer. Wala ni sila ka pangabuhi, tungkol na wala pa sila gina-allow nga mag-drive during the pandemic. Pero hindi na pa sila pagpasakyon ng mga pasahero nila na hindi vaccinated. So sa ako na kami nakita ang legal basis sabi ng action at sa siningaliyok sa gobyerno, doon siya wala sa ilaman niya policy sa una, nga ang riding in tandem dapat may ara nga barrier, nga plastic barrier sa sulod patunga sang driver kag sa riding in tandem, no? So makita talaga hindi kita mo bala ang directions sa ato nga national government with regards sa sining pandemic. Pero kabay pa siling kung gani sa uli because kabalugig kong ini policy ni sa national government, pero sa uli ini ipasa man ni si LGU gyapon kung paano nato implementar di sir mo? Ay nang action at no, ako napatigil ko nga kung wala sang offense, if there is no law violated. Ngunit kung wala sang lagi nga nagaprohibit ang isa ka wala man ka dapat kailan kaso, no? At ako pala lang kung pagalman mo gani bala action art, ako din pa sa iyo, magsaka ko i-prevent mo ko from doing what is right within my right. Hindi ko well kapal ka sa imo na coercion, no? Like coercion, kasi gina-prevent mo ko from doing what is right, no? Correct. It's not being prohibited by law. So, ang nakita ko na dabala action at nga, mga legal impediment at patuman sa sining action. Kabisan ako, no? Nang bilang isa ka chairman sa committee on ng transportation, biskan mag-advise pa sa mo ng DILG
nga mabra kami sa ordinance ang i-penalize ang unvaccinated nga passenger nga magsakay sa salakyan. Ako, personally, actually, hindi ko magobra. No, I will not sponsor any ordinance for that matter na nag-discriminate sa unvaccinated na mga pamuluyo sa siyudad sa Bacolod. Pero okay, gwa sila, siling mo hindi na sila pagpasakyon, kay proteksyonan na sila. Pero te proteksyonan mo nga hindi sila matapikan, patay naman sila sa gutom, kung dito sila obratin nila sa blind la. Correct na siya, no? Kung taon natin, makapanya lang tayo sa vaccination. Pero kung wala nagapatid sa vaccination, hindi ka sila pag-discriminate. Kaya kung taon ginatid, sila man ay... Alas 8:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Gusto na ang ginambal ni Councilor Dindo Ramos din kakita sa primero to yang nga daw ginahimo kita. Although nga maintindihan naton nga first ini nga nagigo sa Pilipinas. Nga mo ni ka worst ang COVID, no? Tuod man sing una utangan mo ya plastic barrier ang motorsiklo din kakita yang klase paminsaron man. Mag-asawa na ginamang kasanay may plastic barrier pa. Tiyan mo na gani siyang una, di na mas safety. Aw, pangkason mo ang asawa sa motorsiklo upod sa banay, ha? Nga nagahulid sila kung gabi, or pasakyon mo dira sa mga basis kag sa mga jeepney. Amo na lang ang mga logic, kung mo na bala kasimple man lang, nga tani, ibutang ini sa husto nga pagtuon na lang, ina ba lang maklaruhan na gid lang, kay sa tutuod lang kung magsigi kita balik-balik, sini back to square one every time, problema gini daw. Problema gini. Kaya stahan na lang magpila ka tuig, basi madikada pa ni malabutan kung may bago naman nga mutation sa variant. Nga pag tulotawhay, ang gobyerno, mambal naman nga okay pwede nakamukagawa na kayo nagtulotawhay na next time naman Pagtaas naman hindi, may granular lockdown naman Doon muna bala, Councilor, sorry, ginautod linyata. Oo. Yes, sir. Yes, you were saying kay na, sir? Oo, ang ako niya stand, no? I am against sa mandatory vaccination. Especially naging sa no vax, no right policy. Sa ako niya, being a lawyer, that is a violation of the basic right sa isa katao. Okay. Gina-discriminate mo siya. Secondly, ng basic pinasato na action art, nga kung wala sang layi, naging violate, why masangkay nga nakunit? So ano ba ang layi, nga ginapasal sa ato national government, na nagasili nga hindi ka magsakay, kung unvaccinated ka, wala. So wala penalty, hindi mo siya dapat ma-force or ma-coerce or ma-compel nga hindi siya magsakay. So, agay na, sa nasiling ko na blakagina action art, even if there is an advice, coming from the DLG, ng LGU ang pasasulagi. With regards to that, ako as chairman of the Committee on Laws, hindi ko yung sponsor sa siyang lagi action art kasi nakita ko daw very oppressive. Okay. Very, nung matinaton nga anti-poor. Tag, nang wala, tag na-revive ang ekonomiya sang Pilipinas. Ako yan nagkakampanyagi ko nga mag-vaccinate action art no kayo una. Ako gani ng more than a mass ako na admit sa hospital because of COVID. Kaga 2 months after my discharge sa hospital, gina ng oxygen pa ko tungkol nga budlagi na nga akong sitwasyon. Ang akong sister, mga 4 months ago, napatay tungkol sa COVID. That's why yung COVID, ni siya nga, nabagay, kini siya, very serious ni. Kag dapat atubangon tani, kag dapat maging preparado tadi. Pero hindi naman at the expense ng atong pamuluyo nga wala nagapati sa vaccination. Kahit ginamit na ito naman na sila, may mga religious belief pa na gani action art nga dapat natin respetuhan, arami na constitutional guarantee na naton respect naton ang sa religious belief sa atong mga pamuluyo. So sa ako I find it very, very oppressive. I find it very similar sa policy man sa DILG sa una, na kung wala ka sang barrier sa tunga sang naga-drive sang motorcycle, kag sa nagaangkas, nang hindi ka dakpod kanila, no? So, tapon niya daw hindi nila mo action art. Ayan, share ko sa imo sentimenso. Pero halimbawa, no, kay kundi may mga statement nagligad nga kung hinali
magpasar man ang Congress sa mandatory vaccination, hindi yan makalapas sa Bill of Rights. May na kung ni mandatory mag-ubra sila kasuguan, Councilor? That's why ako nga niya nakita, wala sa congressman nga nag-sponsor sila. Kaya that will be put into a challenge sa atong Supreme Court. Ang interpret man lang sa legality, constitutionality sa isa kalayi o sa isa ka contract, it is Supreme Court. Okay. So ako, being a lawyer, nakita ko nga lampas sa diretsyo sa aton tumuluyo. May ara siya, no? Hindi ko na tawag ginato, no? Kung talang vaccinated, dayon ang isa niya hindi siya vaccinated. Ang lisbogan hindi niya sa vaccinated, ara sa iya. Kasi siya mo ng vulnerable siya sa transmission ng COVID. Kag siya lang gidaya ang masuffer sila da. Especially kung in fact action art ko na tawag ginaton ng damo na subong positive. Pero kalabanan nga na-infected sang virus, naka-withstand sila, no? Ang natabuhan ni sila daw sipon lang ubo. Pero wala galing death nga na-report. Tungod nga vaccinated. So kung hindi kayo vaccinated, kag ma-infect ka, delikado ang life mo gidya. Wala tawag ginaton. That's why ang isgo gani ara sa sa persons who refuse to be vaccinated rather than those who are vaccinated already. Actually, kundi may gimpasar man, that was 2020, kag napirmahan February 26, 2021, ang Republic Act number 11525 ni bala, an act establishing the Coronavirus Disease 2019, COVID-19 vaccination program, expediting the vaccine procurement and administration process, providing funds therefore and for other purposes. Galing gid hindi gid na why gid siyang mga kuno mabugat ang makasuguan ng nang impart sa sining Republic Act, Councilor, no? Actually ng action art do ko lang taon ginaton siya to funds na nga ginaalaw ang aton government to even realign mga funds nga hindi dapat pre-align. But during this extraordinary times, sila-allow ka na. Okay. But there is no act being prohibited in that law. So wala kanina sa penalties. Di ba? Wala kanina penal provision sila criminal na may makumit for violation of such act. So ina siya nag-provide lang siya sa mga mechanism action art kung paano i-utilize ang funds ng national kagang local government. Pero kung may ara gid man advisory or memorandum halimbawa from DILG, kung may ara gid sila kaisog magpapanaog sini, so makulod gyapon hindi kita kung bisan sa no vaccination no ride policy, hindi kita magpatuman. Sa ako na I will not sponsor it kung malamo kung isang DILG nagtatag na sa amon sang advice na to pass this ordinance amo na nang gina-comply man na namon. Pero this time around, siguro kung may ara na ng advice sa amon na DILG nga magpasar sa silang ordinansa, ako yan hindi ko mag-sponsor. Kung may ara, limang member of council, sa city council, na mag-sponsor sa silang ordinansa, I will be the one to also oppose that legislative measure. Kaya ako kapati kung that would be oppressive, that would be discriminatory, that would be unconstitutional. Ako nang nayami ng action art nga pagpati. Yes, why pa man nasubong wala tunta kung may arangi man sila sa specific tong guidelines advisory pagwa sa nasyonal sa Gani. In fact ng action art ng si Councilor Gamboa bala nagpasar sa sang nagligad. That was maybe mga 4 weeks ago. Sang isa ka resolution nga nag-express ang sentiment sa sangguniang panunsod na against kami sa mandatory vaccination. Nag-abstain ko to kay siling ko. Against ko na, but hindi through a resolution. Kaya wala man gani i-hope ang aton nga national government or even ang aton nga local legislator na magpasar sa sinang alayi. Ang ako lang ito, siling ko, it would send a very bad signal sa aton mga pamuluyo nga gina-encourage sa magpa-vaccine. Kaya nagkasiling kita yung ng against kami sa mandatory vaccination. Against kami, but not to a resolution. That's why nag-abstain ko to. Pero hindi mo silingon nga pabor ko yan sa ng mandatory vaccination. Hindi ko na pabor, pero gina-encourage sa mga pamuluyo na magpa-vaccinate. Kag wala ta nag-discourage sila nga hindi sila
pa-vaccinate, no? So, amo lang gid man ang stand ko during that time ng Action Art. Yes. Sige, on that note, Councilor, salamat gid sa time. No, kag kabay pa kung may mga developments yun, makatawag kami liwat sa imo. Salamat gid, sir, and good night. Thank you man sa imo, Action Art, no? Kag sa aton mga pamuluyo, rest assured, may nagapati man sa vaccination, may nagapati man sa sa mandatory vaccination. Pero ang punto, we are encouraging people to vaccinate. But those who do not believe in it, ginarespeto to na. Kung hindi dapat sila pagpilitan. Thank you, Action Art, tamayang gabi. Action Firing Line. Councilor Dindo Ramos, tiyan mo na, why gani nagapa kabalo ka subong timing, pagin ka may eleksyon, sino mga tulutunto sa nasyonal itong manugpapili, kag mga incumbent officials itong kabalo ka kung magduso kasi halimbawa, butangan mo kasuguan, kundi i-review pa man mo kung may magdangop sila sa Korte Suprema to interpret sila kasuguan, unpopular ginakatama kung maubra ka subong mandatory vaccination, ilabo mo subato kung nagpapili, kalaban-laban kagid sa tumpilak na, tumbling kagid sa eleksyon, akig ning tao si imo ya, magamon ang imo obrahon nga unpopular nga sa isang kasuguan. Action Firing Line. Pero siling ko once and for all, kung ang ginambal primero sa gobyerno, siling nga pabakuna, kita kaya mo ning solusyon kag mapukan naton si COVID, kundi do kahon tang tao na lang, ang masami pambala nyo da abi si Secretary Francisco Duque. Kasi siya na mag-explicar da. Pasi pa lang magpati ang tao. O, abi si Marambal Secretary Duque, isa na lang tabi, ari may budget niyo, mapaganagan kay kung hindi ang movement naton hindi masyado gid subong. Ang matabo sini within 2 months bala nga alogwan tata, si COVID way na gid. Kundi dumayo, doon naman lang silimog kaya makooperar ta sa national government kay doayo na hindi kay halin sa primero nga kung magsala iliwaton. Pero sa una to atong tuod ang una nga mga regulasyon, di kakita imo yang ang tao mag-asawa halin sa balaya, dakpon niya ka pulis kay ang order nga hindi pwede ang riding in tandem. Kay kuno malatnan ang asawa, yati man nga pagkagabi ga hulid gani. Sa ulido na realisar nila nga duhusto man, nga kung ang asawa masakay to sa jeep, dito pa siya posible malatnan, kag pati ang bana sa uli, pag ulid nila, malatnan niya pa, gipasugtan, pero tidamo na to nagulubra sang, ano-ano malang imo si Wonder Woman ang nagasakay sa motor man, kasi may barrier sa tunga. do si Captain America, ang driver, kasi sa likod yan, may pakpak mo. Ngayon ang sagang lang ni Captain America, mo itong costume ni Action Nixon taom sang Christmas party. No, siling mo, ano ni man, nga klase sa magkasuguan ng aton man. Action Firing Line. Pari naman sumong, may pulo pagbago naman, galibogan ng ulo sa tao. Kaya ti gulpiada lang may pulo panibago na naman nga regulasyon. Aring isa ka panibago, yung gawon ko Sir Frank Black, kaya aring naman may plano naman. Sa primero to, ginistriktong RT-PCR test. Pitik sinta, subong may plano naman, o natalana naman kuno nga daw, kakason ini. Good na nga para sa indicator na nga at least ang negosyo maghulag. Pero siling ko hinali naman ni magtaas naman kag idulaon kung i-require naman blaliwataw. Tiyan mo na siling ko once and for all tani matapos na ni kag may husto gid lang nga ginausoy kita to make sure nga madula na gid ni si COVID. COVID maluoy ka naman sa amon ay coronavirus disease 2019, please maluoy ka naman sa amon. Sobra na ni, nga pasakit sa mga pigado ho. Action Firing Line. At the end of the day, bisan din lang ang gulo, permi lang kita perding ang mga pigado. Kita lang yung perming nagantos. Ari may gayo na Diyos, hindi nga papulian nyo na kami sa Bacolod. Hindi kami katabok, kami requirements, so ay kami nagbayad RT-PCR test. Action Firing Line. Porti ang mayara ko no proposal, kag no plano nga kakasuni ko no ho sa Bacolod City, pero tiway pa man na, ulaton pa base ning iyo ni Mayor, pero base may advance information, Sir Frank Blau. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Alas 8:17 na. All lines of firing line. Sir Frank, may gabi, how are you? Si Action Art. Art, yes, go ahead, may gabi. May gabi. Sir, ambot ko nakadangat na sining information nga na may plano ang Bacolod City nga daw dulaon naman ang requirements ng RT-PCR test within Region 6 lang
mga travelers, may ara ka mo advance info. Sinakaganong reaction mo kung hinaligid man nga madayon, sir? Okay. Sulat kami sa kay Mayor Jerry, kag Mayor Bing, nga ang fully vaccinated ka, hindi na lang pag-require ang RT-PCR test. No? Para nga ang number one, ang commuters sa Iloilo Bacolod, na hapos-hapos ng sila. Okay. Naging siya nag-obra sa Bacolod, na Lilo, ang moment sa obra sa Lilo, nga sa Bacolod. At mga negosyante, lapad ng ilang merkado no? Hindi lang Bacolod, ang ilang merkado, ma-stand sa Lilo, mabaligyan na produkto, at gusto yung Lilo. So it will create a lot of economic activity that may also increase ang income, at hopefully create ng trabaho. Isa mo nang sinanglanon sa subong, no? Magdugan-dugan mo nga itong income pamilya, kag makaswait ng kita trabaho. Okay. Now, si Mayo, tayo na kita ni Guro siyang atong duwa ka mayor, so si Mayor Jerry Principal, nag-approve siya. All you have to do is send a request. Kaya nag-ato na sa lamisaya. Okay. Yung set siya na okay din siya. So, hopefully tomorrow, Guro, ma-issue sa kanila ng executive order. Nga, makita ang detalya kung sino ang allowed na vaccination card na PCR test. Atong why mabakunahan o partially nabakunahan, i-allow ya bala o hindi. Kung i-allow ya, anong pangayoon niya? Bakit amo na lang ang pangayuan niya RT-PCR test, no? Dito naman kay Mayor na Bing, na-announce naman si Mayor Bing nga conforme sa nga tao na lang. So, ma-issue na lang siya executive order para formal to guide man sang aton nga mga Coast Guard, kahit yung Coast Guard sa Puerto, Bacolod, amo nang implementar sa mga polisiya sa LGU side. Kaya maulat kita, hopefully magwa-nagwas para makabalik na ang jay, para nga ang aktibidades sa economic activities ng duwa sa island, Negros, Pagsanay, na liwat naman siyod ng korta. Pero subong niya, sir, po, why gintanan ng fast craft, no? Why good? Kasi ang ilang iyo, gasling pa nga, regardless ang imo nga quarantine status, no? Bakunado ka man o hindi, artificial test ni anay. Kaya amo nang liyad sa aking pangabay ka nga kwaon, kasi na conforme naman ng duwa ka mayor. Sige. So, mahulaton namon niya kay basi pa man lang buwas si Mayor Trinias kasi si Mayor Bing may mga development sini para mabalaan man sa mga nagapamangkot nga to sa Iloilo. Kaya amo na nga para makabay, para guided kita kag dira man sa iyo, dira da madutang Manila kung anong ilang nga travel requirement. Ngayon sila kung bakunado ka to, imo vaccination carding, kag imo guro nga ID, government ID, no? Or ang ining government DOH na, DOH issued nga certification na bakunado ka. So, na-register na subong mo. Okay. Kasi kung travel ka outside sa imo nga residensya, amo nang ginapangayo nila. Okay. Kaya ulit na-issue ng duwata ka Mayor Boss para makabalik ka tomorrow, it's Thursday. So most likely, mabaton tali antik sa panyagat, makaprepara kami amon schedule, mapabalo ang Coast Guard, pabalo ang Marina, then makabiyahe kita sa Friday. Ay kabay pa. Sige. Sir Frank, keep us posted kung ano gid man, basi makauna ka mo baton blas ang kopyas ni. Salamat gid Sir Frank. Sige. Mo nang ginapangayo namon sa aton nga PIO, kaya basta it concerns gani sang aton nga mga vessels sa Iloilo Bacolod, ang unang ginila tagaan is ang shipping lines para guided kami, no? Ang Coast Guard nag-implementar kag ang Marina. Kaya mo ng regulatory body ang Marina ang implementar sang ilang regulation isang Coast Guard. Okay. Ang shipping lines para ang amon nga DO is compliant man sa order sa mga mayor. Sige.
Sir Frank, salamat gid liwat kag maayong gabi sa imo. Thank you manatag ng gabi mo. Action firing line. Ayo, salamat gid Sir Frank. Tigalaom sila nga buwas kabay pa makapagwa na sang kundi statement pa lang tumayo kung ma-translate into executive order nga amo na ginambasihan para makabalik biyahe ni ang mga fast craft. Kanugon tuod no nga mapabakuna, fully vaccinated ka, required kapag yapon RT-PCR test. Nga kung kabalo ka naman lang, i-maintain mo man lang ang pagsunod sang minimum health protocol, at least di ka man niya malatan. Action firing line. May gabi dara, kay ni Roger Montalvo, may 3 gali ka syudad man sa China, sumungan na lockdown, ho? I-search ko na abi karon duga nga mga information sina. Sige, si Noel Tandoy ga monitor, Rosalie Rihas, Tulmo Danilo Nini, si Roger Moore, Dortista man niya. May gabi da, Romulo Di Hapa, ara man si Prudencio Mijares, ara man si tata ni Lies Moreno, sila nga mga wala tupa, mga radyo ho. Ati, sige sir, ikaw na ang sakalama. No? Si tata ni Lies Moreno, thank you gid, at least ka monitor gadra, no? Remy Ponce. Siling ni tata ni Lies Moreno, niya way ginitupa. Sige lang kay basi kung sa uli, kinanglan mo man information update bala sir. Tawag lang ni sa Action Radio sa 4343861. Boy, ikaw imo yan o. Dasig si imo magwaan bala mo. Rubel de la Luna, siling niya, ari lang kami di ka monitor sa imo. Lubic ni kag Rubel de la Luna sa Barangay 30. Derek Di Zoza. Araman si Lizel Fernandez, Jocelyn Dala ng Bayan Cordovero. Losi Tampipi Caballero. George Rico Puerto. Donojof Hamili. Gardinia de los Santos. Ruena Muniez. Arlene M. Arangin, Julina Bernardino, or Bernardio, Bongbong Atangan de los Santos. May gabi magali dira sa kay kuano, Alex Montesa, salamat Flor Namo Panela. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw luton, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Nagtanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang ilangan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga Richard Tibor Roma, El Presidente. May gabi, sir. Pailan na siya. Ay, tamyawon talang na siya. Si KM Garbonita. Boga monitor man si Garbonita. Remedios Constantino, Christine Minies Villalubos, ari ni si Ma'am Christine Galikayna. No, si Jeneline Banduha. Salamat kida Janilo Sanzino. Aileen Rojo. Standby na kay Action Dale Salazar, Bacolod City Hall nga balita. Sa agisan ko nga monitor sa Aileen Rojo. Happy birthday sa bata niya nga si si Rojo. Elizabeth Malaka Gamala, may gabi man. Happy listening to Malaka family. Keep safe, everyone. Evelyn Tenorio, may gabi man. Kagawad Ray Tenorio, sang Barangay Buenavista, Rizal, Pontevedra. Ara man si Martin Aliling, Novim Juanitis Maghari. Gamonitor ko di sa sitio Barrio Daan, Barangay Ginpanaan, kag ginagreet ko family Maghari kag Juanitis. Si Ma'am Georgia Gargasiran, siling niya kay BF Anita, Fuentevilla, F ni siya Santa Kuling, kay Barriuga Ray, Rochelle, and Christine Minies Villalubos. Kinatame lang salamat kin Madam. Vergie Olpinda, from Celine Homes. Salamat man. Jocelyn Arecibita Ulak, Wilma Lastimuso, si Army, dubli ang Army niya. Si Grace Rubino Tanhusay, Rosemary Canto Tulusa, araman si Philip Samiliano, Jovi Monares kag Ricky Gaborno Martir, Desiree Cahudo, Sir Edwin Pinida, regards kay Buding. Siya Buding man si Puding. O sige, Jovi Monares, salamat. Tyler James Home, Holmi manibasahon, pero basiblat kuan ni siya haw. Foreigner ti Home. O sige. Men Roca kaglon magkamit mayong gabiman ayos Tigbaw Ari Rea. Diri kita na sa balita nagikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi. Yes, Action Art. Ginaprubahan na sa sanggulang panglungsod diri sa Bacolod City ang pagpalawig o extension sa nagapadayon nga business one-stop shop adira sa may 4th floor no sang Ayala Mall sa Capital Central Action Art. Originally, ang petsa sa boss legal Action Art ngangot sa pag-renew or pagkuha sang business permit. Buwas nga adlaw January 20 kun tani magatakop ang business one-stop shop o galing ti damo-damo pagginman Action Art sa mga taxpayers, mga negosyante, no, kaba business owners sa
ang wala pagid no maka-comply kag maka-renew sa ila sining mga business permit. Rason nga mismo si Bacolod Mayor Bing Nadia ang nagpadala sang communication sa Sangguniang Panglungsod nga nagapangabay nga magpasar sang resolution nga palawigon ang boss kag ina gintalakay ni sang Sangguniang Panglungsod no. Waya pa no, waya subong regulasyon nga no vaccine, no boss, no process no. Yeah, so far wala sa mga regulation kag restriction no sa mga unvaccinated. Kung luyag nimo nga magkuha sang mayor's permit no kay station sa Subong dila sa may 4th floor sang Ayala Malls Action Art no. Everyone is welcome to nga magkapadulong kag magkadto dila sa may business one-stop shop sa may 4th floor sang Ayala Malls. So ang pangabay ni Mayor Bing para ni sa komitiba ni Councilor Al Victor Espino nga muna siyang chairman sang Committee on Ways and Means sa Konseho kagpi until March 31, 2022 ang extension sining business one-stop shop Action Art. Ginpalayag man ni Councilor Espino nga wala sang mga penalties or surcharges nga ipatuman samtang extended ang business one-stop shop kag maka-avail sa gihapon ang mga business owners sang 10% nga discount. In kaso gid man nga mag-full payment in Action Art ang nasining nga mga balayaran sa pagkuha sang business permit. Nagapakita diri sa records ang Permits and Licensing Office na so far more than 11,000 naman ka mga business registration diri sa syudad sa Bacolod sa nag-umpisa ang business one-stop shop nagbigay nga Enero 3 sa 2022. Aring tingog kagabahin sang sesyon sang Sangguniang Panglungsod Councilor Al Victor Espino. This is the request of the Honorable City Mayor Emilio Bing Nadia for the passage of a resolution extending the business one-stop shop and licenses for the year 2022 of the first quarter payment of business taxes, fees, and charges without penalties and surcharges with a 10% discount on one-time payments. Mr. Chair, the Committee on Ways and Means which filed the appropriate resolution extending the business one-stop shop deadline to March 31, 2020. So moved subject to style, Mr. Chair. Any comments, questions, clarifications? Hearing none, the motion is approved. Next, please. Action Art na patihan ang tingog ni Councilor Al Victor Espino sa imano, presiding officer si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Gin-check din naton ang MITCS nga Office of Art sa Bacolod Government Center. Sila ini ang in-charge sa mga pag-issue bala sang bakuna cards na ginatawag. Ang bakuna card mo na siya ang QR coded nga vaccination card diri sa may Bacolod City kag dira na butang ang vaccination status sa isa ka individual first dose, second dose kon booster shots ang avail niya nga bakuna no. So far according dito sa MITCS more than 10,000 na kamabakuna cards ang ila sini nga na issue Action Art sang nag-umpisa ang pag-release sini no or launching kag same sa gihapon ang ila sini nga protocol nga ginatagan nila Action Art ang priority ang mga traveler lang anay. Hindi pa na siya open para sa mga general population. In kaso nga magbuyag mo sa QR coded nga bakuna card, kinahanglan mo lang mag-request sila sa inyong office pagiman sa Facebook account kag Gmail nila Action Art. Kaya kung madumduman ti amo to bala bangod sining pagdakop sa tatlo ka mga individual sa may dalanoksin nga nagapameke sa vaccination card, nagbando si Mayor Bing Nadia nga intensify ang pag-produce sa bakuna card para at least illegal kag authentic ang mga vaccination card nga ginabit-bit or gina-utilize sa mga Bacolod non in kaso gidman nga mayara sila sa padulungan nga mga lugar dili sa pungsod Pilipinas. So paandam ni Dr. Chris Sorongon together with Bacolod EOC nga in kaso gidman kung may matukiban pagid no sa mga operation nga nag-involve sa pagpameke sa vaccination card, hindi lamang individual nga nagapameke ang pasakad sa kaso kundi lakip man
ang nagbakal sang peke nga bakuna card. Ari ang tinog ni Dr. Chris Arongon. Nagmando na siya sa MITCS na intensify ang pag-produce sa aton nga bakuna card na may QR code para maisla na mga vaccination card na ginapangatag naton sa nailangang mga vaccination center para masiguro ang ilang bakuna card are all legal, authentic, kag genuine. At paano nga mapili ka may QR code na? Kaya pag-scan mo sa QR code, magwagi na nga mo kag bakuna mo o ano na baton mo. Damo na. Kaya prioritize sa mga travelers mo. We already have released a number. For the figures, I will ask the MITCS kung as of today pinanakalibo ang ilan na release. Una sa tanan na nato nga bakuna libre nga kailangan mo po mag-resort sa kamuni nga mga illegal nga paagi para makakuha sa bakuna card. Kaya in the first place, kung mag-amok sila, ikaw man lang ginabutang mo mananawas mo sa peligro, kag sabi na kita mo pamilya, kag ang syudad sa Bacolod in general. So this is a strong warning sa tanan ng mga tao na may plano na mag-involve sa mga illegal na aktibidades, pero pailan pa sa kaso, hindi lang ang nagahimo, kundi pati ang nagapahimo. Hindi accessory ka sa illegal activity ini. So, gabay pa, na hindi ka mag-research sa mga illegal na aktibidades, dahil kung wala may nag-patronize, wala man yung mga tao nga nga nag-iibra o brasa ng mga illegal na bagay. So, magpapakuna rin kita para maproteksyonan kung ang COVID-19. Action Dale, si Dr. Chris Arongon ang yes, Action Art. sa mga nagapamangkot bala, actually may ginakatuan ng patrol subong kung may batian kamudira nga fire truck, mansilingan actually no ang area sa sunog. May ari ko di address pero mas mayo ma-confirm ko sa patrol na lang in a short while. Action Yes, Dale? Action Art. Yes, no. So far mo na ang by the way, so far wala pa nag-action art ang executive order ni Bacolod Mayor Bing Lunardia regarding sa amendments ang travel requirements sa mga traveler nga magasulod rin sa may Bacolod City. So pagkiningon ati status ko lang sa gihapon until nga mag-action art ining mga new protocol through EO di Bacolod Mayor Bing Lunardia. Sige. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa Linggaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat kita kay Action Dale Salazar. Actually, Lapit Robinson's Market ang maraming initial sa Masilingan, residential fire ini. Sinoyan puloy anada, no? Ang sunog, kabay pa hindi na magdako, no? Kay ang patrol going dira, no? In a while, basi timing mara before kita mag-end karon dugay bisan initial lang report sa patrol. Si Loy Sipeda, Den Arisco, George Junjun, kag Juwin Ogait Nas. Actually, Santiago, kabudlay gilibalis karon ng Santiago ng apelido, no? Kaya nabudlayan kung magbasa. Salamat kita. Gamonitor man si Den Arisco kag Sapan Parida, Jerry Limaco, sir, may gabi. Arap man si Liok Cunel. Yes, sir, sa may Robinson's lapit. Noted na sa patrol, sir, ara na lapit na lang si Action Eden. Jo Marie Humawan, Oflodor Atilipsi RJ, Espilita ni siya, Rodolfo Espilita Jr. Salamat. Rogelma Haranilia Taliedo, si Haha Ingwana, araman si Iris May Marfil, oy pariente sang Iloy ko, Marfil ang apelido sang ako ni Iloy. Kate Ann Baligwas, Roy Tilyaman, Helen Gamboa Alagban, salamat gid Ada Saligumba, kag Kathy Los Banyes, aramam si Gildo Benson, gapaman mangkotse, no? Kathy Los Banyes, ang detalye siya na ma'am dugay sa patrola kay basi medyo traffic sa ginagyan nila Dave Gasapo, listening in Isabela Negros Occidental, araman si Mary Joy Hieronimo Baulita kag GM Mosquera. Aison Salrek, salamat kita. Damo fire truck sa agi sa Lies pagkantuman silingan. Lapit ko no Robinson sir, do may ara da puluyan, no? Residential fire, pero arat na subong ang patrol pakadto. Si Jerry Limacuman, monitor sa kuno sa Filisa. Si Shabina Aquino,
Haraman si Master Zell. Sunog update please. Daligid lang mga madam ha, kay ang patrol padulong dito. I-check ta lang action eden kay ni-indicate lang kung napit ka kay damo gilang gusto makaibalos ang location sa sunog kung diin gid exactly. Ara ko no tupad Robinsons dira sa Mansilingan, residential fire mo nang nabaton nga tawag diri gikan sa Bureau of Fire Protection. Jocelyn Songcomedia, Kiara Isabelia dinto man na dula na gulpi sa pawan siya ho. Siya ara man si Jocelyn Songcomedia, Kiara Isabelia Mihika, Abigail Pinida, Salome Ignacio Prihil, Tata Labaw Grapa, Eric Villanes, Mansilingan, Eric Villanes, sir, ang sunog. Lapit ko ng Robinsons ng Alagyan, sa may isa ka residential fire actually ang tawag. Kiara Isabelia Mihika, salamat gina. Gabi, si Abigail Pinida, kuno Randy Apurado Dueñas, Elisa Arellano Idanio Kagko, si Jimenez, JV Rodriguez, may gabi man, i-check mo siya action din, basi lapit na malang siya, bisan initial na lang, kay kuning kaso, tagan ta sa Liguano, kag antes ko mag commercial break, no? Para at least mahatagan ta sang update. Damo abing nagapamangko to. Aksyon niya din na abuso sa patrol, aksyon niya din. Action na art na padulong kinakarot sa area sakop na sa Mansilingan, isa na naman sa residential fire ang nagluntad. Kasi man sa Tayo ka pa, hindi pa kitaon? Hindi pa good man action art, pero based sa information gikan sa aming ang BFP wala man nakasabat. Under control na ang ining nagluntad nga sunog, pero approaching naman kita, lapit naman kita sa area action art. Mula to from meeting information ng BFP do gudlay na muton wala pa nagasabat. Okay. For more details karon na bantayan sa aton sige action art pagbalik report sa Bargaining and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Para sa flash report, Action Pindanaboso, mga ka-aksyon, hinto man sa tinaas, labuton ka sa naon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unad sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos, ang kompleto sinagkaroon under control naman ang nabato ni Aksyon Eden abuso nga balita. So pagbalik ta kag sa Aksyon Light Patrol karon tutukan yun ni ang kabugusan nga detalye. Discussion. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre
sa mga pakita pagid sa abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala itang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang exact location sa sunog nga sa mga nagapamangkot nga late tuners na ton purok mabinuligon barangay Mansilingan fire out na. Sinong tag-iya sang balay karon sa posting sa Action Radio Facebook page. Bantayan nyo lang. Action Firing Line. Ana Andrea Famoso, Aileen Zamora Duran kag Lod sa una tanati, may gabibing bing soberano kag rini ni Pomosinog Jeribel de los Reyes. Mi mao may gabidra Zaira May, salamat gi. Action Why Firing Line. medyo nagsobra kay bangod sa sunog gagin lagas na ton galing kiti may kay fire out naman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show mga ka-action din kaman gabahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Magbisita sa Ayala Malls Capital Central, Agudman. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon